Sa number 8, probinsya sang Negros Occidental kag siyam ka mga banwa naglagda sang Memorandum of Agreement para sa operations ng clustered nga sanitary landfill sa banwa sang La Castellana. Sa idalom sang Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000, ang mga local government units ang gina-require nga dapat mayara sang kaugalingon nga sanitary landfill individually o kun clustered. Ang MOA ang ginlagdaan sa mga alkaldes ng La Castellana, Pulupandan, Valladolid, Pontevedra, Moises Padilla, Isabela kag mga lokal nga opisyales sa San Enrique, Hiligaran kag Binalbagan. Suno kay Forester Vicente Los Bañas, ang OIC Regional Director sa Environmental Management Bureau sa Negros Island Region, ang Negros Occidental among nagbakal sa mga equipment kag machine nga kinahanglanon para sa pag-operate sa among sanitary landfill. May sharing naman sa banwas ng La Castellana bahin sa iban nga financial nga aspeto kag sa personnel. Residual waste na ang ihaboy diri. Sanig sa MOA, magabayad sang tipping fee ang mga LGU para maintenance kag sweldo sa mga naga-segregate sa sanitary landfill. Ginsaling ni Attorney Julie Bedrio ang PEMO, head sa Negros Occidental. 13 ang mga LGU sa probinsya ang mayara na sang sanitary landfill. Kag sa dugang nga siyam, nagakasayuran nga mangin 22 na sa 31 ka LGU ang mayara sang required nga sanitary landfill. Ang Bacolod nga highly urbanized city ang mayara na sang sanitary landfill. I am pleased to join you today for the signing of this Memorandum of Agreement as it reflects a shared commitment to address one of the challenges that every community faces, the proper management of our solid waste. Today, we are not simply signing of Memorandum of Agreement. We are making a commitment to cooperate, share responsibility, common vision for